Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:03. This time check is brought to you by Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, update sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga, karong adlaw Martes, Pizza 25 na, bulan sang Oktobre, tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Ila Radio. sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, sinapol agod ma-finalize ang 2023-2025 Executive Legislative Agenda din patigayon sa Murcia. Bacolod Yuhom Foundation magasumiter sang report sa sangguniang panglunsod sa ginpatigayon nga Mascara Festival. Barangay Kagawad sa Banwasang Don Salvador Benedicto patay sa aksidente. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Uy, si Pinoy boxing icon kaganay Senador Manny Pacquiao may plano magbalik sa politika kasunod sang kapaslawan sini sa magpapili presidente sang nagligad nga tuig. Durante sang iya gisting sa South Korea variety show, ang palayag sang boksidor siya magapapili siya. Bangod luyag niya nga disiplinahon ang tao. Pag-abot sa korupsyon, gusto niya tapnaon ini kagusto niya magtinad ang pungsod. Amog itong rason ko nga luyag siya magpapili presidente sa nagligad nga eleksyon. Sa pamangkot sa iya, sang host ng programa kag komedyan nga si Kim Yong-ko, kon magabalik pa ini sa politika, siling ni Pacquiao magabalik ini, bangod pasyon niya ini, ang pagbulig sa tao. Ano ay han ang padalaganan ni Manny Pacquiao sa masunod nga eleksyon? Dali na malang 3 ka tuig galing kung magpapili sa luwat presidente, hulat gid siya anom katuig. Lantawon ta, base kon magbalik siya sa pagkasenador o ano nga posisyon ang iyaluyag padalaganan kay daw iyagi kuno nga handom nga sa politika para matapna gid ang mga korupsyon kinawatay kag iban pa. Mayo man ang handom ni Manny Pacquiao. Pero kung si Manny pananglitan na magpapili lang mga senador daw may tsansa. Dako ang tsansa nga magdaog. Galing kay man ti ang papilian niya presidente. Ti mabulubudlay taklaron. Pero bisan paano ang tanan niya abierto sa ila sini nga pagpasundayag kag pag-intra sa politika. Basta ang handom husto lang. Basta ang handom makitaw lang. Handom magserbisyo lang. Good luck sa handom ni anay pinakabantog nga boksidor sa bilog nga kalibutan, Manny Pacquiao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Ang iban nga mga balita duludugsing nato na diri sa kahanginan tag sa kakagahon ibalik ko ina
pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kumasalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa Ang inyo. permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano nang nuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19 na umadmad na kamo. May klase, may opisina, pero dali na lang ang malawig nga bakasyon. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Bao ang mga subdivision nga reklamo nagapanimaho na, sinimana na nga wala mahakot ang basura. Wahapin anong natabo sa IPM. Kung sa bagay, dali na lang na. Ang ila sina nga kontrata do hasta lang Disyembre mo. Ti kung mag-amuni nga serbisyo nga hindi maintindihan, ti basi pa lang ang bago nga administrasyon, makapinsar nga mas maayo-ayo magserbisyo kung panghakot sang basura ang paghahambalan. Purti na, daw hindi naging maintindihan ang serbisyo sang IPM. Dapat siguro nag-abot ng panahon nga kinanglan na makakuha kita sang mas madasig manghakot, mas mapisan naton nga mga kauturan para hindi man manimaho ang syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na aber ang aton patrol pasiplatan ta makadali. Check upon ta palibot sang syudad sa Bacolod, biyahe, mga merkado, kamusta, medyo mabulubugnaw ng panahon, kay nagsulod na ang hangin amihan. Kag nagapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Aber, Balita sa Patrol. karon nga adlaw Martes si Aksyon Eden, ang ara subong, kasi niya sang aton engineer, guwapa ko na. Tinagaman sa patrol subong si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning! Action Fred, kag sa tananaton nga mga ka-aksyon, bugtaw na kamo or ang iban, nagakwan pa, stretching, kag naga-adjust pa sa ginatawag nga mascara fever. Action Fred. Sa buong live kita diri sa may NGC grounds, kundi kadamo naman sang busy kay ti sa diri Action Fred tubang sa NGC dumduman mo may dako-dako ding stage. Tapos may nakabutang nga balikihong ti subong yo hasta subong nagapulaw ang mga tawo nga magpang dismantle naman sang ginbutang diri nga ti mga steel trusses gito daan ang ginbutang di Action Fred kay dako nga kanupi. Subong wala na bilin, mga kuha na lang gida, mga some parts na lang kag for sure karon sa mag-ulo adlaw ipang pull out na diri kanan. Same an Action Fred sa diri skilid bala, di ba may mga kanupi na di may mga nagakwan, ginbutangan sa mga inasalan. Subong amat-amat na Action Fred, ginapang kakas, ginapang dismantle ang kanopi. Tisakto ito before mo ko ginkuha, do ang ginaugtasan, Action Fred, ang basura.
despite nga may makita kada may mga nagapaninlo diri sa NGC grounds, di syempre mga street cleaners ni sila ibutang lamang igapo nila sa basurahan. Galing ginakita to dispalibot sang basurahan do medyo puno-puno nagid action Fred. Ti kadamo nagid sang nagapanawagan nga kolektahon na ini sang IPM para ti masudla naman sa paniwag-o nga batch sang basura. Pero ti so far, Action Fred, Arior, ng taon mo sa mga pulungkuan sa benches sa kilid sang fountain, di ba la? May mga ka-action tayang ginapangbilin din nila ang ila sini nga mga basura. Although nga normal lang man na, kay bago lang tapos ng selebrasyon, normal lang na may mga basura, may mga nagasunod ng kita nga street cleaners. Pero ang point dira is, hindi makadasig-dasig bala paninlo kag emptyhan ang basura kay ginahulat lang man nga kolektahon. Amo na da ang budlay man Action Fred, no? Kag so far, sa likod sa NGC, Action Fred, di bala may karnabal, may carnival. Ara pa sila gyapon, wala pa sila nakapanghimos. Kag may hambal to sila kagapon, nga starting kagapon, Action Fred, actually, bayad ka na lang entrance, nag-offer sila free rides sa public, Action Fred. Numayo man, bayag ka lang si purtahan, ang tanan nga mga pwede sakyan, libre na. Correct, Action Fred. 40 pesos lang man ang entrance. Kag ti makasakay ka na da, ti hamakon mo. Kay ti, ni sila Action Fred mo, pagpasalamat kuno nila sa LGU sa syudad sa Bacolod sa pag-abi-abi man diri sila. Kaya do taga Cebu niya sila Action Fred. Ang nagakuan diri, ambot kung sa kuan kung grupo man to nila, ang sa may SM Baladapit. Ang sa area, amo na gali dason, no, hulton na lang, no, magatay sila libre. Kaya kumadumduhan mo Liga Action Fred, before sa October 1, free entrance ang ginhimo nila. Tapos, ang kada sakay Action Fred, 50 pesos ang kada rides. So, ang pag-abot sang maskara, 40 pesos ang entrance, kalabatan nga rides, tag 80 pesos. Di subong ya ka nami, kay bayad ka entrance 40 pesos, malibre na ang imo sini nga sakay. Di ka mo Action Fred sa malipay nga mga kabataan, kasi syempre subong man ang mga ginikanan hindi tungod nga makasakay sila sang libre, kundi malagaw nilang ila kabataan kag mapasakay. Kay ti kabalo ka Action Fred sa maskaradaan, ang iban wala nagalagaw kay ti ula kwarta mo. Hindi gid pwede Action Fred nga maglagaw ka, especially may bata ka nga upod. Hindi ka gid kalagaw nga wala ka kwarta. Di ko lang kakwarta, mano ka bito? Mapagutok lang? Kay malain lang ang buot mo Action Fred kung mag-ingos imo bata nga hindi mo mahatag, no? Mo gani? Mas mayo na lang nga magpahuway na lang sa inyo balay. Kagtiyan mo niyo, hulato na lang may 40 pesos ka naman da goro. Ako ya, sang maskara, wala gi ko magwa kay ti. Missing ko mong. Missing ako. Ano missing man? Missing ko wala. Missing ko. Hindi mo ka muna balak pero may kwarta pero jutay lang. Hambal nila, hindi ko na maghambal nga wala kwarta kay basi madayunan. So ibahambal ta may kwarta pero jutay lang, na? Ikaw na maghambal ta karon may kwarta ta karon basi dugay may mga musta naman. To kakalulbaan na naman. Kamusta? Ay, kalain. Pero so far Action Fred, kagabi, may damol nga pag-ulan. Pero subong ito ka okay naman. Kasana, gani isang kalangitan. Pero ang idlak-idlak sang bituon. For sure, karon sa mag-adlaw ni, tingki naman yung init sang adlaw. Kagkabay pa nga, Action Fred, hindi mo mabalaan. Kisa ang panahon. Mabulubugnaw naman ang panahon. Hangin amiga na eh. Oo. Init kung aga, maulan tudo. Kung gabi, pagkakaagahon, bugnaw, amo ginihalinan sa sakit ng tiyan. Pero importante, kalo kapi-kapi lang kag ang kape sa Action Fred sa mga kapihan, kung timpla, 13 pesos. Okay na na? Okay na na. Sa una Action Fred, pila lang man. Tapos parisan mo, biduwa ka tinapay, pulo, kay taglimang tinapay mo.
galing duwa na gid subo ang maubos ng sini kay puro hangin pagkagat sa una yang pandisalya daw madunlan ka na. Amo, Subong yung action Fred kinanlan mo na gid duwa ka pandisal para ti makakuan ka. Ka busog-busog ka man. ang pandesal subong kumuson mo, guwa dahulin. Aklan. True ginaction Fred. Kay ti sa una pag kumus mo sang pandisalya, unod bala. Subong niya pag kupos, masakto na. Pwede mahuli ng action Fred mo para magkuhan sa para mag-intact kumbaga ang iya sining nga lawas ang iya sining mga parts ng action Fred. Pero ti wala ta may mo. Kaya ari na ta sa subong nga henerasyon, ari ta ni sa subong kapigaduhon. Kundi we have to deal with it, action Fred. Kag bugtaw na lang alas 3 para magtrabaho para may yara ta sang jutay nga kwarta, na? Alright, action Fred. Okay, So far, kadamo naman sa mga nagabiyahe, nga mga pasahero nga silagyan, matamat naman nagagwa ang aton sini mga action. Importante, mabalon lang sila sang ila sini protection sa lawas, ulang init man, kagar sa gyapon ng COVID-19. Observation report salin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Madmad na. Anong pamahaw nyo na? Daw ka namit higop tula manok, no? Nablang bakla mo sa kapayas ng huluwag pokid. Pagkatapos paitan, dahon katumbal, butan mo tanglad para magamot-amot siya. Baw daw ka namit. Ning pagbakit mo gaso-aso pa bla? Sos daw mauli-ulian kagid kung nakapulaw ka sa maskara. No, daw ka namit. Amo nang ginapulo pangita sa ginhawa ko karon nga kaagahon. Pero namit ya ang tinula nga manok. Pagbakit ya ara kagid. Nagaaso-aso pa siya bla? Baw sa pagkanamit to. Daw ka namit puli ka magluto kanamiton na binagay ko ng gas-service mo bago lang tapos paligo, tampi lang to aliya. Ay abaw, okay gid ang aton kaagahon. Bangon ron, kadasig no? Sa mga inadlaw, daw sinugpati nga 61 kaadlaw na lang, Pasko na naman. Ay 68 dias na lang, bayaan ta ng 2022, saylo na kita sa tuig 2023. Kabay pa, mangin mainuswagon ang inyo sini pangabuhi sa masunod nga tuig. Morning, baw si Jerry Cornista, aga pa siya ginangari-ari. Si Miriam Joso, monitor lang ko di, sa Las Piñas. Baw sa Las Piñas siya, nagamonitor kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Good morning man. Kay Rochelle Evangelista, monitor permia sa Barangay 14 Dawes, upod sa asawa ya nga si Annalyn Evangelista. Sa mag-asawa, good morning. Kayo si Mungkal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Kapita, monitor ko sa Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Si Burireng Ordonyo sa Purok Tampok, Libakaw. Kay Choy Biloy ko no. Kag Chay Chire Octavio, good morning sa Kapihan. Kay Lester Ray Benitez, good morning. Bago day ko no. Sige, from Auckland, New Zealand. Baw, sa New Zealand siya. 150 weeks baw. Salamat gid. Kay Lester Ray Benitez ang Auckland, New Zealand. Kay Doy Arthur, good morning. Kay Milvin Piñapel, ara na siya. Kay Rulan Guarino, monitor sa Paglaom Village Boy, Kagnining Guarino. Tamyaw ko man ang mga chikiting, Maisha Mabirek, Demi Myra, Mara kag Sky, good morning sa inyo. Tamyaw ya bata ya sa Birot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr. kag sa Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa, siling ni Angela Gayundato Castillo. Kay Lorna Tababa Habagat, good morning. Nagamonitor sa Kabangkalan si Imbong Jukampo. Gahimos para mag-booking ba mayo na. Mayos lawas na. Kay Franklin Panagiton, good morning. Kay Eden Abuso kuno, good morning man. Ba si Jinky Dialagdon ari siya.
kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MG Sison, kag tanan niya nga pamilya sa Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Sige. Hindi ka monitor si Banisa Mayo kay ara siya orientasyon sa iya New York. Ba sa New York? Pwerte ba? Kay Salvador Tanalion, Kapita Nitib. Tamiyaw lang kay Sophia Angel Tanalion, watching live from Pontevedra with love. Sige. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Domingo Barniso, good morning man. Kay Tatay Pili Ason, si Marinato Amar, Tanan, Barniso Family, sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Sige, good morning lang. May lang nga pagmonitor kay Junalyn Ninyal de Crepito. Kay RR Kuno Joyjoy kag Edgar Cepeda. Julio Siles, John Dexter, Kate Macariula. Good morning, Karin Guzman, Lager de Quilla. Adlaw-adlaw nagamonitora. Kay Lucy Carmona, good morning. Kay Wins Pahancole, Corinto, Nicaragua. Bao sa Corinto, Nicaragua, siya monitor. Wins Pahancone. Correct ne? Ang pag-pronounce ko sa ngalan mo. Kay Manuel Janong Gran Kapal, good morning man. Kay Arlene Cabrillos, always gid kapamati dire sa Aksyon Radio sa Sindaguba, Porok Dulunan, sa Sintal Maaw. Good morning sa inyo. Aga pag paidas na sila. Kay Judge Snap Diamante, good morning, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos, kag Bob Francia, good morning. Kay Toto Raul Alibugas, dalom nagaladlad nga pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo, good morning. May lang nga pag-monitora. Oy, antes ako malipat, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon ha. Alas 9 sang aga, tob-tob, alas 3. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra!
kultura, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Iriya sa nasidlangan nga Mindanao posible suno sa pag-asa mangin bagyo sa sulod sang 48 oras. Ang forecast naton ang Visayas kag Palawan mangin magalumon ang kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, thunderstorms bangod sang Intertropical Convergence Zone. Kalayaan Islands, Occidental Mindoro, may ara ini nga maglugal umon man nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan. Ang aton kadagatan may pagkanay-kanay, may pagmulumadlos lang. Medyo halong lang kay man may mga pugada kung kaisa nga nagaluntad gulpi lang magamadlos ang kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Si Jubal Trinidado adlaw-adlaw upod naton ini. Kay Crisilda Balindis Iman good morning sa imo. May lang pag-monitor kay Ebilene Pamusino. Good morning man. Ba si Utay Benedicto. Liyog lang tamyaw kay Dayna Kadigal Tagalog Kiosko. Ano ni? Ari lang monitor.
sa Victorina Heights Subdivision. Sige. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Ligaya Abito, mayong aga, panamyaw halin sa Binalbagan. Kay Manuel Postino Otis, good morning. What time open na ka na ba? Malantaw siya. Anong oras yun na maabre ang karnabal? Mayo man? Basi dalon mo kabataan mo, pwede gid. Sige. Dira kay Joseng Tupa sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Suma, good morning, kamusta? Dira kay classmate ko Efren Pumpirada, kag Nets Alarcon, kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Sa Dilag Pamilya sa Sumag, Belmonte Pamilya sa Purok Riverside Sumag, good morning man. Kay Parikinit Pabunla ko kita kay Parikinit Pabundugay na. Kay Philip Bilisa da sa Morsa, kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pari Erning Hurilya gabugtaw na ni. Si Richard Cagtutobino sa Barangay 4. Si Paring Estoy Querido, kamusta ga walking ka na? Sige medyo walking para mapagsik ang aton sini kalawasan. Kay Renato Tanuan, good morning. Tamyaw kay Brad Mating ni Pales, nagapamati kada aga. Kay Aisin Panganiban, mabugnawon kulong kakagahon, monitor kami dia sa Sinda Makamig 1 Barangay Lopez, Silay City. Kay Milagros Morales, good morning. Upo dya kay Edgar Morales sa Barangay Maaw. Kay Katibir, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya.
Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanap ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag Siling ni Presidente Bongbong Marcos, gapasulod na kita balik normal. Kung magsiling balik normal, amat-amat na nag-iskirda ang mga pamalatian, mega sululod-sulod pagidman nga pila ka mga kagaw, pero daw hindi tama katalalupang doon. Di ko madula ini siya, nahidlaw man kita mo, nga nagliligad lang nga mga tinuig nga wala kita'y gausar face mask, wala sa kung ano nga tabo naton ilong, nga tumba-ba, nga galagaw kita nga daw, hindi ka bala komportable? Komportable ka bala na nga galagaw ka, may tabon ilong mo ka baba. Sa una pa nga daw maskarato, so na ba? Daw astronaut ang guwa naton. Galing wala tamahimo, kay para mapungga naton ang paglaptas ang kagaw. Pero siling amon na ni nga daw, gabalik na kita sa normal siling sang presidente, daw makabatya kita kulokalipay man daw ano bla nga balik normal, galakat kay mo, gawadyog-wadyog ka, wala gid tabon ang imo sini, lawas ang imo ilong, kag baba, pila ka tuig, agin tabon-tabunan ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, kay Alma Gonzales posisyon, monitora sa Grantsville 2, Barangay Mansilingan. Tamyaw ko lang akong pamilya sa Sipalay City. Salamat gid. Kay Inday Blasa, good morning. Kay Juan Cordero, good morning. Gaulan di sa amon. Ba, wala ko ka-walking. Kay Heidi Magallanes Haranilla, mayong aga. Tamyaw ko pamilya Tuason, Hiponia, kag Bermijo. Kay Elvira Hilogo, good morning man. Kay Gerson Panganiban, good morning. Pangapita tamyaw ko gliamon inkargado nga si Rodito Lapuos, aga pa bugtaw na, kag magpamati si Asinda Makamig, Uno, Barangay Ilopes, Silay City. Taga Silay, good morning. May lang nga pag-monitora. Sige, kay Mario Olvido Aquisa, morning mga pita. Tamya ko mayong agas tanan nga pumuluyo sa Ngasinda, Lugway, kay Armando Gabang. Ari kami dia, padayo nagapamati sa imo programa. Salamat gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa ITM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sa kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Aksyon Radio Standard Time, las 5:04 na. Pasudlon ang report sa probinsya, sinapol agad ba finalize ang 2023-2025 Executive Legislative Agenda din patigayon sa Murcia. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Kahapon gin pamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang sinapol may kantanan sa consultative conference agud nga iplastar ang pag-finalize sa 2023-2025 Executive Legislative Agenda o kung ginatawag nga ELA agin patagayon sa Mabukal Resort and Wildlife Sanctuary sa banwasang Murcia. Ang ELA isa ka prioritization sang mga proyekto kag programa sang gobyerno probinsyal nga iga-implementar sa masunod nga 3 ka tuig. May kantanan sa Priority Development Agenda sang probinsya. Suno kay Lacson nga paagi sang isang efforts kag cooperation sa tunga sang executive kag legislative branches sang provincial government. Nakahatag ini sang dako nga benepisyo sa mga pamuluyo sang Negros Occidental kon development kag progress ang paghambalan. Ini nga conference ang gintambungan man sa mga department kag office heads sang provincial government of Negros Occidental. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinuvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Kay Nancy Garcia, good morning. Check attendance la kuno sa kahanginan. Salamat gid. Kay Jose Erson Lapinig Junio, good morning from Stonehaven, Barangay Granada. Morning la kuno kay Raymond Marañon, ang Blue Guard sa likod sang Nissan. Kay Chao S. Rabon, kay Bartolome Servisa Jr. sang Pag-asa Indaro Maaylang nga pagpamati. Kay Rimar Magbanwa Lioro, pamilya Lioro kag Magbanwa, Alintano Family from Murcia, Barangay Abo-Abo. Kay Tesa Cicel Bermilio Panganiban, good morning monitor tamyaw ko si Nanay Lolita Bermilio, Tatay Pedro Bermilio, Sampurok Orchids sa Bilyena, Barangay Bilubuhan. Sige. Good morning sa inyo da.
kay Cecil Bermilio Panganiban, kay Rodney Ismaya, tamyaw ko kay happy birthday kay Iraw ni Gayorgor, asawa ni Rosilia Gayorgor sa Sinda Antulanga. Sige, happy birthday lang. Carminso Siason Biboso, tamyaw ko si Aryan, Ritzy, Jima, Joy, Mando. Duday, God bless lang si Sila. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton kay Rodney Ismaya, kay Iraw Gayorgor ni ha. Basta Iraw ang ngalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Arthright. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulang ay may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sigong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero siguro kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ano. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nakuya ako maghulam. Ay, pigado tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minister sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busiling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Aber, diri kita. Standby yan ay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 4-26. Una nga bula resulta 4 kag 26. Second draw, 3-1. Ikadua nga bula resulta 3 kag 1. Ikatatlo nga bula 6-17. Ikatatlo nga bula 6-17. Aber, rektahon ta na lang ni. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 44, 13, 27, 4, 18, 14. Resulta sang 645 44, 13, 27, 4, 18 kag 14. Sa ilo kita 655 ang jackpot 29,700,000 ang jackpot 29,700,000 kombinasyon in any order 27, 32, 53, 37, 39, 36. Ang resulta sang 655 27, 32, 53, 37, 39 kag 36. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Ramiro Marabilia, good morning lang. Dira kay Bilyamor Mantakbik, good morning. Monitor kami, Mantak kag pamilya Villaflor sa Barangay Maaw. Salamat gid. Dira kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Glenn Cyrus Galas sang Barangay Robles, La Castillana. Kay Rimar Biranyo Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Jose Grioli Gayuna ba, si paring Yuli, morning, monitor lang ko dia. Aha, aga, bisan wala ka message, pari mo niya, Yuli, thanks gid, advance Christmas lang ba,
Purti si paring Yuli ba? Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Kay Louie Alda Senior, good morning. Tami ako da si Attorney Ribo Sorbito ba? Migoya si Attorney Ribo Sorbito ang aton kumilik di sa nagligad ng eleksyon. Si Joel Bautista Magdato, good morning man. Kay Aida Alunan, tami ako si Diding Naldo Bunjing Alunan Alan kag Lourdes Villarite kag tanan nga taga Barangay Granada. Kay Joan Salmiti Isiha, good morning man. Ba di buinas no? Ang Barangay Granada sila ginakakuha sa nahaunang padya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Saga Gimaras ko no. Good morning. Taga Gimaras, good morning. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning. Kay Boards Asa, morning. Mati lang kami niya. Sa Barangay Takuling. Kay Dodge Dalida, morning. Kay Pedro Dalida, kag Sinika Mahilom. Ari anay ho, may pamangkot lang ako sa... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
nang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang, blessed ka mo, kami amo ka mo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandem kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay nga kaluyan sing mahal nga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa tenga. Sa sulod sang bilibid, kon mastermind sa pagpapatay, halin man sa bilibid. Kon mga drug lord, halin man sa sulod sang bilibid. Ano natabo? Hindi matapna ina? Sa sulod sang apat lang ka corner ang bilibid, ang lagko ng mga drug lord, amo pa kung kaisang nagasugo sa pagpapatay sa mga personalidad sa gwa sang bilibid, ba porte no? Kadumdong nga mutusaw ng porte ng mga drug lord to sa sulod sang bilibid. Ang ila pang buhi ya, porte. Kumplitong kwarto, may aircon, may tanan, may telebisyon, pwede mas la kainom-inom, pwede pas la kahire babae, gabakal babae pasulod sa bilibid. Porte no nga iskandalo, hasta subong daw gin huluhipsan lang ato. May mga report pa nga pwede pagwaon ng isa ka bilanggo para magpatay kag pabalikon. Ti sinong duwa-duaan mo kay ara sa sulod sa bilangguan, gali kay pinagwa binayaran. Ano ini nga nagakatabo porte nga sindikato gali no? Sa sulod sang bilibid. Ti areo kay persilapid ni porte maning halin sa bilibid mo ang mando. Ang kwestiyon, sinong gawidro sang kwarta, sino ang kapasulod sang kwarta, amo nang dako gid nga palamangkutanon, nagdalom ang isyo. Dihamak ang nagkalalastra sining natabo. May labot ayan, ang pila ka mga opisyal sang Bucor, ay ano ini, wala na kasiguruhan. Bisan na ang ara sa sulod sa bilangguan, pwede na kamando magpatay sang pila ka personalidad. Media pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob. Nimpa, good morning. Kay Bibiana Calanza Imisino, good morning sa Barangay Karabalan, Himamaylan. Kay Evelyn Sinaono. Kay Lani Hulagay kuno Sampurok Gaisano, Barangay Alihis, good morning. Ba, sinil ni realista, rin man siya, kapita, monitor kami dia. Sige, tamyaw ko lang si Walter, Tito Walter, kag si Mami Nida Realista, naga-monitor gid. Kay Nonoy Russell Ulitan,
Good morning man. Ara sila galis dalom da. Ga monitor morning da sa inyo ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Pasudlon tang report sa Bacolod City Hall. Bacolod Home Foundation. Magasubmit ko no sang report sa Sanggunian Panglunsod sa ginpatigayon nga Maskara Festival. Balita City Hall. Detalye, upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bayag Action Fred, ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa ang chairman sa Committee on Tourism nga hatagan sang konseho sang nagakaigo nga tion. Ang Bacolod Home Foundation ang organizer sang 43rd Mascara Festival para magpresentar o kung magsumeter sang ila sining report sa City Council. Ginpahayag ni Villarosa Action Fred nga paagi sa sining report may baluan sang mga opisyal kag publiko ang gingastuhan sa pagpatigayon sang kapistahan. Kung madumduman, may pila ka madalago nga company Action Fred ang nagserve nga sponsor sang Mascara Festival 2022. Samtang, ginpahayag ni Villarosa nga naging overwhelming ang kadamuon sa mga turista nga nagkadto sa Bacolod kag nagpasalamat bangod sa zero crime incident sa tion sang kahiwatan. They will give a report with regards to the festival. Kung ano ang giniwat sang ining adlaw, din sila nagsala, amo ning ilang amo nilang gastuhan, diri nagkadtong certain money. With that, so we will give them enough time also sa paghatag sa ilang report. Dapat iyan si Bacolod Councilor Jason Villarosa. Padayunan mga kaaksyon nga depensahan ng kaugalingon batok sa mga masakit, gani mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 ang epektibong immune Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Bisan ang Bucor Chief daw madisgrasya pa ni sa kaso ni Lapid nga ni. Ay oo. Nagdalom ang among kaso. Di kinanglan hindi pagkamul-kamulon sa pila ka mga otoridad niya tapos na. Okay na. Di siling sa kapulisan, hindi pa okay. Padayon pa ang investigasyon. Daw, temprano pa daw, sirhan nyo ng kaso, ha? Daw, damo magkalasapla sining kaso ni Lapid. Pila ka mga opisyal siyang Bucor, basi mabutang pa sa ital-ital ang inyo trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Basi idilaos kag Nanay Isabela. Gaupod sa aton karon nga kagahon kay Kurt Nathaniel de la Torre, monitor nga purok dulunan na Sindaguba Central Maaw. Balik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus. This is my life. This is my life.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit. Report ni Aksyon Jan, Barangay Kagawad sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, atay kuno sa aksidente. Detalye sini upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Patay Action Fred ang isa ka-active nga kagawad sa bahin sang Banwa sang Don Salvador Benedicto matapos maaksidente sa iyaman ginamaneho nga motorsiklo sa bahin sang National Highway o kung sa Purok Estewites, Barangay Bunga sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Nasapwa na lamang patay ining si Jolibert Toreno, 28 anyos, las 6:30 ng taklas sang aga sang Oktubre 22. Pero sunod rin kay Police Lieutenant Evelyn Canto, ang Deputy Chief of Police sang DSB PNP nga ginalantaw nila nga mahimo gabi pa lang nga daan sa Oktubre 21
na aksidente na Action Fred ining si Toreno sa ginamaneho nga motorsiklo. Kay sa investigasyon diri sa mga kapulisan na ibaluan nga sanggab isina sa Oktubre 21 daw nag-inom-inom bala ining biktima o pod ang iyaman mismo nga mga abyan. May gindulong pa sa kanay kuno sa isa ka lugar galing kay mga pasado na alas 10 ang taklas ng gabi nagpauli na ini siya. Halin ni sa Action Fred sa from west to east nga direksyon kag sunod diri kay kanto nag-overshoot ni siya dikto sa pika-pika da blak di ba ang kilid sa mga banglid may mga pika-pika na dra Action Fred dikto siya nag-ungot sang aga na lang siya nasapwan nga wala nasang kabuhi. Inisang nga report nga nabaton diri sang DSB-PNP madalom nga pila sa ulo ang tunaan sang kamatayon sining ni Toreno. Ginkumpirma man ni kanto nga ni siya active gid nga kagawad sa barangay Bunga sa Banwaman sang Don Salvador Benedicto. Kagawad Toreno, siya lang gid ma'am self-inflicted or may nabungguan siya? Yes, sir. Self-inflicted na siya. Kay, according sa mga last nga naging upod niya, nag-inom ini sila mga 10, tapos pagpuli ini, nagindulong, pagit ini siya nga upod niya man nga hubog. After na, amo na to last nga na-kisan siya, pagdulong niya, dahil napagpuli na ini siya, wala na siya kalabo sa ilabalay. Agad na siya kag nasapuan, nga na-aksidente, nagali siya, gini, tugay na nga napatay. Okay. Ano mga pilasya, ma'am? Dugit pa undergo ni siya sa autopsy. Pero do wala sa kami kakuha sang sang result ng autopsy. Pero visual inspection lang. But may pilasya ni siya sa ulo. Okay. Bali, siya lang isa, ma'am, ang drive. Wala sa angkas that time. Siya lang isa. Oo. Wala man siya, ma'am, helmet or cover, abi? Wala. Negative. Wala. Siya gamit nga ini protective gear. So, helmet. Balilawas lang gid. Oo. Oy, sa totalan nga mga ka-aksyon, so mahilig dira maghigop sa mainit nga kape kung kagahon basta kape, isa lang ang aton ginarekomenda. Action Radio Philippine Standard Time las 5:40 na. Amo na basta gamotor ka ba o helmet gid. Amak mo ulo kung may helmet to basi kon na ulo umpawan pa. Basi kon wala mataman. Di wala helmet na kainom pa. Amo na kon makainom gani may motor ibilin. Puli lang sakay sa salakyan, taksi kun dinda. Hindi gid magmaniho nga hubog kon motor ang imo salakyan kay kadelikado. Kay Arlen Anerdes, ga-monitor kami dia. Always gid. Salamat gid. O sa kapihanda, kamusta? Si Munsing Syukon ato sa Amerika ko, no? Si Joel Perido Bilinday, si Jobert Carion, si Mayor, si James Patalagsambot, mugakadto pa na, si Bida Tumbos. Kanday paring JC Sindico, kanday Roger Aguirre, kanday Bibi Tan, si pare Kano Rivera, kapit kalayo sa balayay. Tara kay Lore Apurado, wala kakadto da. Mga Minsteda, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nelson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si pare Ed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, bati wala absenta, kay Polding Hipes. Good morning sa inyo da. May lang nga pagkapi-kapi adlaw-adlaw. Action Radio Philippine Standard Time las 5:41. Balik ako pagkatapos. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura. Action Radio Philippine Standard Time las 5:51. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kay Action Eden Aboso. Action Eden.
Action Fred naglambot sa 523,000 pesos nga balor sa sa Stetson, Cebu. Ang nakuha naman sa isa ka persona nga ginakabig nga high-value individual sa bypass operation nga ginpatigayan sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Last 3 sini nga kagahon sa Purok Tangige, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpan, ginkilala kay Jolibert Sancho, 31 anyos kag residente sang amo nga lugar. Nakuha kay Sancho ang apatanan kapalaba kag 15 ka medium-size heat seal transparent plastic sachet sa sa Stetson, Cebu nga may kabugaton nga 77 gramos kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Sancho ang priso karon sa custodial facility sang police station number 2. Balitan sa patrol ang ka-action niyo. Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53 na kay Nubi Magapanda, gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Stila Pailanga Cesar, good morning man. Good morning kuno kay Pipito Pasman Pandinyo, sang Valencia, Bukidnon, Mindanao. Nya paayo kada. Oh. Kay Ana Sinuro. Sige, good morning. Kay Roger Burgos, tamyaw ya Mama Winnie Giray Burgos kag Brother Ronald Burgos ang Biscom Compound Binalbagan. Sa kapihan ni Lolita Binyas ang Paglaom Binalbagan. Si Richard Artisula Alpiere ga monitorman ba si Rosemary Balueso. Alin sa pamilya Baluesa Isabela. Kay Andrea Villar, sige, good morning sa inyo. Kay Candido Heldore, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:54. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D.